Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat Guyod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Paradyo Bombo! Sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro. Ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sili nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. Mga misteryo sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo. Kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa atong panatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Kagkaroon sa kasagpon sa taon matahong sa gilanon sa taon palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Nagapunga-punga siya. Kasubong ba lang nga bago siya makabutwa alin sa pagsalog sa tubig? Ay, mapalayo po siya. Idadi! Kinpunggan mo ako la? Ano ba lang ang kabuangan, inimal? Gusto na ay? This is not funny! Abi ang kamot mo. Kinputang mong palad ko sa nawang niya la. Ano ba lang gusto mo nga buhaton ko? Halukan siya? Well, hindi.
nabugnaw sang iya na wong. Lola, nagmuklat ang iya mga mata, oh. Hindi ka magkahadlok. Hindi ka diya pag-anon. Hindi ka diya pagsakiton. Hindi siya makasarang. Wala siya sang ikasarang sa pagsakit sa imo. Anika, apo ko, nagapati ako. Nga isa ikaw katigadluman. Ano? Oh, ara, ginpiyong niya ang iya mga mata. Tawagan ko si Mami kag si Daddy. Hindi. Lola, Hulaton naton siya nga makabugtaw. hindi na Lola. Kinahanglan nga mapabilin siya nga wala sang pangalibutan. May bulong kabalatira nga pang patulog. Kay ipainom naton sa iya. Magpungko ka anay, Anika. Lola? Anika, sugiri ako. Ano ang natabo? Nga ang nagsubong sa sina? Ano ang ginbuhat mo? Nga ang nabuhi ang ribulto nga ina? Kun amo, nalamhitan mo siya sang imo dugo. Kung nga ang nabuhi siya. Oo, La. Sang primero, naggataw ang ugat sa iya mga mata. Tapos, doon nagkalayo sa sulod sang lawas niya. Tapos amo to, naghulag na siya. Ay, amo sini ang akon nga teorya. Ang sugilanon sa aton pamilya, bahin sa ginaangkon naton nga tumalagsahon nga gahom. Kag ang bahin sa singsing, amo na ini. Amo ini siya ang tinuga nga kinahanglan nga punggan. Gamit ang gahom sang singsing. Siguro, ginbilanggo ang sultirito nga ini sang isa sa mga katigulangan naton. Kaginhimo nga bato. Kag nahilway mo siya tungod sang imo nga dugo. Kun amo, paano naton siya mapabalik nga mangin bato siya liwat? Ha, Lola? Hindi mo ako mahimo nga bato liwat. Lola, nakita mo? Daw ginaposes siya. Nagasigang iya mga mata, oh. Kag daw may kalayo nga nagapanalaytay sa idalom sang iya panit. Ang iya galimbawa subong. Daw isa ka prinsipe. Kag ang iya bayo nga ginasuksok subong. Iya sa mga dugong mahal sa nagligad nga mga siglo. Seda ini. Kag color orange. Kag nagaingat. Kasubong sang iya mga mata. Kag kabungga pa sang iya mga alahas, oh. Ang iya dagger. Amuman. Pulos bulawan. Tigadluman. Ba, ang iya kamutla. Nagsiga naman. Kag hindi. Lula, ang iya na ang tangan. Madasig ang ginalamon sang kalayo. Sumpaon ka. Magahas. Magabayad ka. Sumpaon ka. Sumpaon ka. Untate na! Ikaw ang maghipas! Naghipos siya. Anika, hambali siya. Nga hindi maghimo sang kalayo. Mientras, wala mo siya ginhambalan. Ha? Lola, nga abala nga daw kakalmado lang niya sa imo, haw? Wala ka bala ginakulbaan, sini?
Kinakulbaan man pero... Pwede. Naghimo naman siya sa kalayo. Dulugi, ina! Hindi ka maghimo sang kalayo, ha? Tub-tub, wala ko ikaw ginahambalan. Anay ka. Pwede ba naton siya siguro nga sabihan sang tubig laay? Bay, husto. May si Andre sa kwarto nga ini. Makuha ako sa tubig. Isulod ko sa balde, kagdalon diri. La, may nabilin pa nga kalayo sa kamot niya, ho. Abi ang balde. Ako ang mabasya sa iya. Ari na, pasyaan ko siya. Anika, ginatulog ka lang niya. Hoy! Sugod sabong! Ako nang imo agalon, ha? Ikaw? Aps! Hindi ka magulag! Uy, nagpungko siya. Kag nagpahimuyong sa kama. Nagapati siya sa imo, apo ko. Na, amo sina, ha? Hindi ka maghulag. Magpahimuyong ka lang. Kag magpamati ka sa akon. Pamatian mo lang ang ihambal ko sa imo, ha? Hindi mo ako mahimo nga sakiton. Tungod ako ang imo agalon. Amo man si Lola ko, kag ang tanan nga mga tawo diri sa balay. Kag dala na dirang akon ko rin nga si Lucas, ha? Tandaan mo, hindi mo mahimo nga sakiton ang bisan sino sa panimalay nga ini. Maathag? Apo ko, husto gid ako. Mahimo mo siya nga kontrolon. Amo matuod, Lola. Kun amo, husto gid ang ginasiling mo, bahin sa singsing nga ini, Lola. Ay, pahambala siya. Ha? Sugua siya nga maghambal. Sige na. Ay, Lola, mas maayo gani kung maghipos lang siya. Tilawi lang bala nga pahambalon siya. Ati, sige Hoy, maghambal ka? Sumpaon ka. Buhi ako dire. Hipos! Hala, daw sipir ang baba niya nga hinali lang nagsira. Hoy, ipataas ang wala mo nga kamot. Hala, nagpati siya. Daw diyabi siya nga papit. Ari pagid. Hoy, ipataas man ang imo nga tuo nga kamot. Bay, ginalsa man niya ang iya tuo nga kabot. I-shake sa wala! Anika, ano ka bala? Kalma lang la. Ginatistingan ko lang ang akon powers. Okay na. Maguntat ka na. Kag hindi ka na maghulag, ha? Ala, kasakit ang panulok niya sa akon, ho? Ay, anay ka balala?
Kay sinubalain ni siya ribulto man. Ay ambot, wala man ako makahibalo. Ginpanubli ko man lang ina. Sa nahibalaan ko, iya inasang akon lula sadto. Gindala siya ni Lulo mo sa iya opisina sa university. Sadtong 1960, siyang nagligad lang nga tuig siya ginbalik diri. Sang nagpa-state si Lulo mo, Teodoro. Kun amo sinala, pamangkuton anay naton siya Kun sino ang ngalan niya. Kag ano siya nga panahon naghalin. Amo lang anay ina. Sige, ikaw ang bahala. Hoy! Sino ngalan mo? Hala, Ba, akig naman siya oo matuod. Akig siya. Sino ang ngalan mo, siling ko? Sabta ko! Tungod ako ang imo agalon? Ado! Sige, may imo ka na nga makahulag. Apang hindi mo kami pagsakiton, ha? Kag hindi ka maghimo sang kalayo. Naginawa siya sang madalom. Apang do kaluya sa iya. Ado! Ako naman si Anika. Kag siya naman si Lola Ligaya ko. Kag ini ang akon ko ring ho, si Lucas. Ba, wala siya nagsabat. Ginatulo ka lang niya. Sa ano ka nga panahon naghalin? Sabta ako! Sa ano ka nga panahon naghalin? Wala. Wala akong makahibalo. Wala. Okay na. Kalma lang ha. Kalma lang Ba, hinali lang siya nga nagpalanglapsi. Malipong siya. Hoy! Ini ka malipong ha? Ara, wala na siya nagasabat. Kag nagatulog siya sa mga kasangkapan nga nasunog diri. La, ano ba lang buhaton naton sa iya man? May abyan ako nga mas madamo sang nahibalan. Kadtoan naton siya buwas. Mapabulig kita sa iya. Siguro, wala man ini siya sang buhaton nga kun ano. Ay, pero la, masikuntot da niya ang bilog nga balay. Ang mayo pa siguro la. Buligan naton siya nga makasaylo sa pihak nga kwarto. Total, makalakat man siya. Para mangin matawhay man ang sitwasyon niya Sige. Himuon naton ina. May naghulag siya. Uy, naano ka? Nga aga nagbangon ka? Hindi. Ginahapo siya. Do ginalagas lang niya ang iya nga paginawa. Anika! Anika! Ay, dali, ana, dire! Dasiga! Magabian sa Dagarinyos pagkumati ang magabatahong sumupong sa itong sugilanon sa itong palatuntunan. Mga misteryo sa kabuhi. #1
Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Mas Paradyo Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag Tatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Mas Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Mas Paradyo Bombo! Patawar ako. Kapag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluwi ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pilasa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mo ang nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once there was a love. I thought you will forever be the brightest star for me.
And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa katapusan nga bahin sang kasaysayan ni Faith, giginpasakop ni Nilda, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton panatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Ibalik man ang kahapon. Is this goodbye? I hate to say. Be back in his arms. Forget me. As my life goes on. Sino gani atong nobya mo nga nag-apas sa imo? Si Ani? Hindi ko siya nobya. Pila ka bisis ko na inangagin hambal sa imo. Aba? Amoy nang matuod. Ano mo man gali siya? Asawa? Ka-live-in? None of the above. Abyan ko lang siya. Friend? Ay, oo gali, no? Kag-doktor ko siya. Doktor? Oh, Nagmasakit ka bala? oh, Faith. Ano ba lang masakit mo? Something I thought I would never survive. Ano gani ang masakit mo? Sukiri ako. Kanser sa utok. Ano? Sang matapos ang una kong chemo, tumatsyag ko. Tama sa akong kaluya. Wala ko sang kusog. Daw kasubong ako sa bag-ong nabuto nga piso. Kombinasyon sang chemo kag radiation therapy. Among pinaka-epektibo nga matapna kag mapatay ang cancer cells. Kung wala siguro ina, sigurado nga patay na ako. Gani nga nagpasugot ako nga buhaton ina sa akon. Kagsang adlaw nga to. Sa una ko nga chemo session, ginpaminsar ko. Ano kung hindi na ako mag-ayo? Kung hindi ako makasurvive? Abi mo? Talaga sa lang ako nagmasakit. Kagsang tiyon nga to. Nabatyagan ko gin nga nadulaan ako sang kusog. Dito kag nakamuklat ako kung ano ka-importante sang kabuhi. Kag madamo pa ako sang gusto nga buhaton. Tungod sila nga magbato. Inantos ko mga side effects sa mga therapy. Apang, amo na lang pagpasalamat ko. Nga matapos ang among pagbulong, nabuhi ako. Gintingwaan ko nga magbalik ang akon kapag sikag kusog. Pulos masustansya nga pagkaon ang ginakaon ko. Pagsangin tugtan ako sang doktor nga magbalik sa pag-gym. Ang gym nga naandan ko antes ako nagsulod ako. Kag madasig nagbalik. Kag nagnormal ang pamatyag ko. Negative ang resulta sa tanan nga test. Naginhimo sa akon. Apang panahon lang makasiling kon bala. Nag-ayo na gid man matuod ako sang lubos. Kag makaligad ang pila ka bulan nga negative gihapon ang mga test results ko. Nagdesisyon ako nga magpauli sa Pinas. Dragin pili ko nga magtiner. Ginhambal ko sa kaugalingon ko
Nga di rin lang ako matiner. If ever nga nag-ayo na gidman ako. Masugod ako diri sa nga ako negosyo. Tungod may savings man ako. Gusto ko lang nga mag-enjoy. Kag bonus na para sa akon. Nga naabtan ka diri. Abim, wala gid ako maguna-una nga mabtan ko ikaw diri. Kag amo na lang ang kalipay ko. Ambot? Hindi ako makaibalo sang buhaton ko. May bahin sang kasing-kasing ko nga nalipay. Tungod nakita kong babae nga ginhigugma ko. Paulo? Ugaling, nabalaga na ako. Nagaduha-duha ako nga ipahibalo sa imong balatyagon ko. Pukuntaguon ko na lang sa kagalingon ko. Anong punto ko nga matsulod ako sa isa karelasyon? Nga wala gani ako makahibalo kung hastasan ulang ang kabuhi. Anong mahimo sa imo? Kung ma-in love ka sa akon, nga mapatay man lang gali ako. Kasakit, hindi bala? Nga wala mo ginsugid sa akon. Ang bahin sa masakit mo. Tungod hindi ako gusto nga kaluuyan mo ako. Ano? Kag hindi ako gusto nga maisturbos ang kabalaka. Kag asubo ang malipayon nga tion. Ibuhos naton samtang kaupod naton ng isa kag isa. Amugani ang ginpili ko na lang ang magpalayo. Sang nabatyagan kong amat-amat nga nagakahulog ang akong buot sa imo. Kag amo ka man sa akon. Oncologist siya. Ilang espesyalista sa kanser. Isa siya sa mga doktor nga nagatipan sa akon. Fiancé siya sa amigo ko nga si Gerard. Kag isa kabis, nagkinanglan si Anis ang bulig ko. Nakaangkon siya sang kaso. Nagkinanglan niya ang kwarta para sa abogado. Wala siya ba naging bulikan sang nobyo niya? Nagasugod pa lang sadto sa iya negosyo si Gerard. Pag wala siya sang dako nga kwarta. Ganigin buligan ko siya. Kagsang ulihi, sang nakaibalo siya nga nagmasakit ako. Nagpamilit siya nga isa siya sa matipan sa akon. Siya kag si Gerard ang nag-unong sa akon. Sadtong nagaantos. Nakahibalo sina ang mga ginikanan mo? Wala ko sila ginsugiran. Nga Tungod hindi ako gusto nga magkabalaka pa sila sa akon. But anyway, natapos gid man ang pagbulong sa akon. With a flying colors. Kun amo, nga nagasagad sang panawag si Ani sa imo sadto. Tungod tuman ang kabalaka niya. Nga aman. Tungod may nakita siya sa katapusan nga test ko. Ginhimo ato. Ilang adlaw antes ako nagpauli diri sa Pilipinas. Amo atong gusto ni Ani nga magbalik ako gilayang sa States.
Apang nagpawala ako. Ginhambalan ko pa gani siya nga OA siya eh. Apang ang matuod. Nahadlok ako nga mahibalaan nga nagbalik ang masakit ko. Labaw sa tanan. May isa ka rason ko nga hindi ako gusto nga magbiya diri. Anong rason? Nangin mahal ka na sa akon. Paulo? Yun paminsar ko. Kung mapatay man ako, gusto ko nga ihinguyang na lang ang nabilin ko nga tion sa luyong. Sang sa ospital. Wala ka man na binagsiling mo. Nga doktor mo gali si Ani. Si Brian. Nakahibalo bala siya? Oh, Ginsugiran mo siya? si Ani ang nagsugid sa iya. Si Brian ang una niyang gipangita sang nag-abot siya diri sa aton. Oti, ano atong result nga ginasiling ni Ani? Wala ka na siyang dapat nga kabalakan. Dakong nabulig sang antibiotics. Ang buot mo silingon. Duha ka tuig ka nga nagagamit sina? To be honest, ginpaminsar ko nga magpalayo na lang for good. Isang madumduman kong kahadlok sang ginsugat ako ni Ani. Daw naghuyang ang kasing-kasing ko na magsulod sa isa ka relasyon. Nga aman. Hindi ako gusto nga may maumid pang iban sa masakit ko. Kag mataboy na, kung magpakita ako liwat sa imo. What you don't know won't hurt you. Amoy na perming ginasiling ko. Kapag hindi ko gali mabatas, buhay matuod ako. Apang patay naman sa sulod sang balatsakon ko. Wala sang pulos ang kabuhi ko kung wala ka faith. Paulo. Gani ari ako. Hindi agad piliton kang magbalik ang balatsyagon mo sa akon. I love you. Apang hindi ko ikaw pagpiliton. Ikaw nang bahala nga magdesisyon. Makahangop ako kung hindi ka na sa isa katinong ka. Nga kasubong ko nga mapatay na lang sa hindi mahibalaan nga tiwan. Gusto ka? Hindi ko gusto ang isa kakasubong mo. Sino manabing babae nga may husto nga pinsar nga maghigugma sa isa ka lalaki nga mapatay sa hindi lang mahibalaan nga tion? Pero magpasalamat ka nga medyo wala ako sa husto nga pinsar. Anong but mo silingon nga? Ready na ako nga hatagan ka pa sang chance. Faith? Sigurado ka? Wala man sang sure ball sa kalibutan. Ako nga wala sang balatian, kag healthy. Mahimo man nga mapatay sa hindi lang mahibalaan nga tion. Pareho sang pagkahulog ko sadto sa kahoy, kag nagtupa ako sa suba. Kag ina tungod sa akon. Sorry ha. Kakulit sa akon nabisad to eh. Ano kay nalipay ako kung nagakapikon kay. Kag matalupangdan mo ako. Siguro sadto pa man may crush na ako sa imo. We. Matuod din na. Amo gani nga pertigid ang kahadlok ko sang nahulog kay. Kag inaanod sang tubig. Kagalos ka na hubsa na sang hangin nga baga. Samdang ginatingwaan niya nga maluwas ka. Brian? Brian? Ari ka? Oo. Ay, wala ko mabatsyagan ang pagpalapit mo. Kag matuod pa lang ginsiling mo? Nga si Paulo ang nagluwas sa akon? Oo no. Kag bugos kita magpatim nga tubtob subong, ako nagluwas sa imo. Hindi no, siya ato. Hala? Halos maobsa na sa ganis ang ginawa. Ginya nga madala ka sa takas.
Kaginpasa kaniya sa akon. Kaga abi mo, nagapalang dunom na sadtong panulok niya. Kag inang rason kung nga akong nakita mo sa makabugtaw ka na. Nga wala mo ginsugid sa akon, haw. Ikaw, ha? Kadamo ka na sang sala sa akon. Tungkol hindi man sa gusto mo. Pati gani masakit niya, gusto niya gani nga taguon sa imo. Pero hindi ko man mabatas nga taguon ina sa likom. Pinakadlaw ko man gani nga ginpamensar kung bala, isugid ko ini sa imo. Kag mayroon gani kay una sa nga nagpanugid sa imo. Bukingon mo gali ako, tol? Actually, sadto pa kung tani. Tungkol nakita ko mga naluyag mo sa Faith sa imo eh. Gani, mas maayo kung siya magdesisyon. Oh, paano gali ninyo nahibalaan kung diin ako ninyo pangitaon? Ginsugiran ako sang isa katinawon nila ni Brian. Nga nakita kaniya nga nagsakay sa kabayo. Gani nga nagpasimpalad ako. Kag sa magabot ako, daw okay na ka mga duha? Tol, ikaw ang best man ha. Best man? Mapakasal na kita sa labing madali nga panahon. Oh? Wala ka pa gani nakapropose. Mapakasal ka na dayon? Ay, sorry gani. Na-carried away ako eh. Faith, will you marry me? Yes! Yes! Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts. Goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Kag diri natapos ang kasaysay ni Faith, gaginpasakop ni Nilda, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa atong palatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Ibalik man ang kahapon. Direksyon, Marnie Mungkal. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balechagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras sang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog.
ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report Yod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me, when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, ngagin kalimtan, apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magbatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos, sa kasaysayan. Ang babae na nagpalayo. Walang sandaling hindi kita iniibig. Walang sandaling hindi kita minahal. Sa lahat ng oras, sa aking puso'y kapiling ka. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Ang babae na nagpalayo. Iaalay ko pag-ikot ng aking mundo, bawat saglit sa buhay ko, bawat tibok ng puso ko, dahil lahat ng sandali ko ay ikaw. Sweetheart, Luisa, sadin ka? Luisa! Si Ben? Siya inang panawag sa akon.
Anay ka, kayuhon ko anay akon buhok. Mapalapit ako kay Ben. Luisa? Ben, ari na ako. Dito lang ako magalin sa gwa. Naghaklo lang ako sang preska nga hangin. Mo bala? Ang laom ko kung ginbayaan mo na ako. Sa ano ko mabuhat, ina? Kung kadamo pa sang akon hulugasan, no? Ang matuod, luyag ko nga matapos ng adlaw ngayon eh. Nakahibalo ako, Ben. Tungod, amo ini, ang pinakamabudlay nga adlaw sa aton kabuhi. Luisa, anong natabo sa imo? Nga kalapsi sa imo? Ha? Ang nga nakasilingkan si nanay. Napamangkot ko lang. Kay daw sa hindi ka mapahamtang. Nabalaka lang ako, nay. Basi bila kun may maghimo naman sangga mo sa adlaw nga ini. Kag salamat. Kay wala man sang mainatabo. Si Junar bala ang buot mo silingon? Oo, nay. Nakita ko siya kaina nga naghalin. Nagsakay siya sa iya sa lakyan. Gani, iti ka magpalibog. Kag-anay ka. Nakita ko nga daw, wala ka sa imo kaugalingon. Ha? Wala mo na matipan sang maayo ang imo kaugalingon. Maya lang kay wala sila sang bata ni Ben. Ano ang buot mo silingon? Kung daw hindi ka na makasarang magpakapi sa mga tao nga nagakumpanyar sa lubong, ano pagit ayhan kung may bata ang nga nagakabit sa bestida mo? Sa banta ko, nahubog ka na, Susan. Magkuha ka sang Diyos dito sa kusina. Nay, makigsimpo na nay ako sa mga bisita. Dira na ka mo. Nga nga ginkuha mong ginainom ko, nay. 23 anyos na ako. Kag nakahibalo ako sang ginabuhat ko. Nga nakahambal ka sadto sa magulang mo sang amo sina. Nakahibalo ka gid. Kung daw ano ang iyahandom nga makaangkon sang pamilya. Malipayon siya. Basta may mga bata nga nagakabit sa iya bestida. Sige! Apini siya, nay. Kaya mo kinamang ginabuhat mo eh. Wala ako nagabuhat, sina Susan. Pareho lang ang pagpalangga nga ginapatungod ko sa inyo nga magutod. Pareho ko kamo nga mga bata. Kag pareho ang akong pagtamod sa inyo. Ang kidalain lang sa inyo, si Luisa, wala nagapahilabot sa ginahimo sang iban. Samtang ikaw, nagapangita ka sang paagi kung saano mo siya maputdown. Kung nahisa ka sa iya, kay nakakita siya sang maayo nga lalaki, kag istabli nga kabuhi. Wala man sa nagapugong sa imo nga maghimo sina. Lain niya nga kun handom, nay. Kag inaiya, amo man yang handom ni Luisa. Hindi ko yung magpasugot sa isa lang kalalaki, nay. Nga husto lang niya sugoon sang kunsino. Iya na lang na yung amusin nga kabuhi, nay. Wala iniya sang pulos para sa akon. Ang kinalain lang, kay ang tanan nga ginahimo ni Luisa, pulos maayo sa panulok sang tanan. Ang mabudlay sa imo, kay daw gusto mo hapan ang tanan. May matarong ka sa bisan ano nga kabuhi nga gusto mo. Apang wala ka sang matarong nga magbasol kay Luisa sa kabuhi nga gusto niya. Nagustuhan niya ina. Siya ang nagabulig sa aton. Pareho sang nagmasakit ka.
Siya ang nagaatipan sa imo. Amo ganin ang ginasiling ko, nay, eh. Bisan sino lang ang matawag sa iya. Kag hindi amo sinang gusto ko para sa akong kabuhi, nay. Abi, sugiri ako sang matuod. Nga ang ginapakanubo mo gid si Luisa. Kada nga magtuparay ka mo nga duha. Ambot lang. Ayhan. Bangod siguro nga permi lang siya malipayon. Ang buot mo silingon. Gusto mo siya nga magmiserable ang iya kabuhi? Hindi Bangod bala kay Jonar? Kag nga anay. Anong labot ni Jonar? Sang nagligad nga inadlaw. Nakita ko kamo ni Jonar. Sala ang ginapaminsar mo, nay. Wala sang malain kay Jonar, kundi ara kay Luisa. Kag magluwas sina. Wala ko yung nagaseryoso sa mga lalaki. Wala sila sang pulos para sa akon, nay. Nakahibalo ako nga sang una. Nagainabyanay ka mo nanday Jonar kag Ben. Ang domdom ko, si Jonar kag si Luisa ang madayunay. Kag kamo naman ni Ben. Apang subong, si Ben kag si Luisa. Kag nagpakasal sila nga duha. Kag sugod sadto, nasatuman ko na nga ginapakanubo mo lang permi si Luisa. Ano? Nagalangot pa bala ang buot mo kay Ben? Natingala ka, nay? May ambisyon ko yan, nay. Nagapangita ko isang lalaki nga makahatag sa akon sang good time. Ano ang buhaton ko sa ahaw mangunguma? Wala. Wala siya sang pulos para sa akon, nay. Kabay pa nga nagasugid ka lang sang matuod. Mas bagay si Luisa sa iya, nay. Gana dapat lang. Nga malipay kita para kay Luisa. Sweetheart, daw kapoy ka na gida. Yatag sa ako ng tray ngayon. Ba? Oh, sweetheart? Daw sa nakibot ka? Sino ba lang nagabot? Oh, si Jonar? Oh, naulihi bala ako? Sorry gid ha. Naaksidente ako eh. Naberya nga akong salakyan. Gani nagbalik pa ako sa hotel kag nagilis. Ben, may buhaton lang ako. Dara na ka mo. Ini nga mga tao, amigo ni tatay. Kaya kung gusto mo nga magdugay dire, hatagi sila sa respeto. Okay Basta hindi lang sa imo. Okay lang. Naanad na ako sa imo eh. Kung gusto mo nga hindi ko paggubuon ang lubong sang aton amay, makaibalo ko maghatag sang katahuran kung ginademanda sang okasyon. O sige, magtanaw ka. Kay mahatag ako sang respeto sa ila. Si Jonar, ato, nagkadto siya sa mga bisita. Kamusta niya ang tanan. Bisan pa nga wala sa nagasapak sa iya. Wala sa nagaayos sa iya. Apang sige gyapon ang palapit niya. Makahuluya.
Halin diri sa ako na pungkuan. Nakita ko si Jonar nga nagapangamusta sa mga bisita. Apang wala man sa minagasapak sa iya. Nagapalapit siya sa akon. Kag ako lang ang ginatulok sang tanan. Oh, Nay, kamusta ka na? Oh, daw sa kapoy ka na gid ah. Mahimo ka na nga makapahuway, Nay. Ay, salamat. Nakahali na ang mga bisita. Ang iban, ginahambal pa ni Ben sa idalom. Magwa ako. Si Susan kag si Jonar ara sa higad kag naghambalanay sila. Nagakadlaw sila nga duha kag daw sa may nahamutan. Hindi. Kinhalok ka ni Jonar si Susan sa bibig. Nagpaalam siya kay Susan kag nagwa sa ganhaan. Kapag nagngisi pa siya sa akon, kaya daw sa nagapanunlog. Ang animal? Animal gid. Wala sang batasan. Susan, madali lang. Nga May ambal ako sa imo. Ano ina? Kamo ni Jonar. Naghahalok ka na sa atubang sang madamo sang tao. Anong labot mo? Hubog ka lang, Susan. Kag wala ka makahibalo sang ginabuhat mo. Si Jonar, hindi interesado sa imo. Kagamo ka man sa iya. Wala ka sang interes sa iya. Apang nga ginabuhat mo nga talan-awo ng kaugalingon mo sa mga tao. Mind your own business. Inimatuod akong business. Apang mahuya ka kay Nanay Salve. Dapat nga magpangayo ka sang pasaylo. Oh? Hindi mo na ako matunto. Wala ako sang labot kung makita man ako nila nga nagahalukkanay kami ni Jonar. Ikaw ang may labot sini. Anong buot mo silingon? Hindi na si Jonar sa imo, no? Amuin ang siling niya sa akon. Apang ikaw, gusto mo pa siya gihapon. Apang wala ka na sang mahimo. Bangot nga nakahigot ka na sa utod niya. Natrap ka na. Amo ina, kun nga ang naakig ka sa akon. Kay man, gusto mo pa Japon si Jonar. Apang hindi mo na siya makuha. Susan, hindi matuod ina. Nagbuang ka na bala? Ako? Nagbuang? Kag ano ang ginhimo ninyo dito sa may mga tanom? Ikaw kag si Jonar? Ginsugid niya ina sa akon. Nga ginsunod mo siya dito. Kag ginsugiran mo siya nga wala ka sang kabalaka kay Ben. Ginhambalan ka niya sina? Oo. Gusto mo siya. Apang hindi na siya sa imo. Apang hindi ka magpalibog. Makipot ko ang bakba ko kung gusto ko. Apang hindi ako paglaygayi kung ano nga behavior ang buhaton ko. O sige ha, dira ka na sisi. Behave ka lang sis ha. Hindi pagbuhata ang gusto mo nga buhaton. Walang sandaling hindi kita iniibig. Walang sandaling hindi kita minahal. Sa lahat ng oras, sa aking puso'y kapiling ka. Mga abyan,
Sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Ang babayi nga nagpalayo. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batiduan Navarro. Iaalay ko pag-ikot ng aking mundo, bawat saglit sa buhay ko, bawat tibok ng puso ko, dahil lahat ng sandali ko ay ikaw. Bombo Radio Philippines, patuloy na #1 sa drama. Fast Paradyo Bombo!